Palangadion sa mga espiritistas. O Dios nga makagagawom, nga among tag-iya sining amon kabuhi. Nagapasalamat kami sa imo Ginoo, sa sining kabuhi nga imo pa gintugot sa amon, nga kami pa ang nakadangat sa sining nga adlaw. Ginahalad namon sa imo ang amon nga tagipusoon, huna-huna, buhat kag mga pulong. Hatagi kami sa sining nga adlaw sing maayo nga balatyagon, kag malino nga panumduman. Ipahilayo sa amon ng mga espiritus nga dili mayo, subong man ang hinali kag maabtik nga kaakig. Kag paubayi kami sa imo nga balaan, nga among nagabantay kag nagaagugbay sa amon sa sini nga kalibutan. Bendisyon ni ang bugos nga kalibutan, bendisyon ni ang amon katilingban, nga among iglesia espirita religyosa. Bendisyon ni ang amon panimalay, kag ang amon kaugalingon agud maghamungaya. Iwagi Ginoo ang amon pagpangita sang amon pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Buligi kami sa amon pagpangabudlay, sa amon mga pagpanlakaton, kag sa sulod sang amon panimalay. Luwasa kami sa mga katalagman, balatian, kaypayutan, kag hinali nga kamatayon sa sini nga kalibutan. Subong man ginalakip namon sa pag-ampo sa imo Ginoo, ang tanan nga katawhan nga yara sa balatian, ang yara sa katalagman, kasuluban, kag kapiutan. Luwasa kami nga tanan. Ini nga tanan ginaampo namon sa imo. O Dios nga makagagawom, sa ngalan ni Jesus nagatulog ka sa amon pagkakubos, kag sa mga balaan, lingga kag pamati ining amon ginapangabay na hanungod sa nagaalantos, nga mga buhi kag patay. Iwasag sa ila Ginoo ang imo panulok nga maluluyon, buksing ila kalag sa paghinulsol, kagatagi sila sing kalalangan sa pag-antos sang ila mga sala nga nabuhat. Ipasagahay sa ila Ginoo ang imo nga pagigugma sa tanan nga mga tawo nga amon mga kilala kag ginahigugma. Iwaging ila kalag sing isa ka banaag sa paglaom kag sa paghangup sang kadako sang ila maabutan, sa pagtililipon sa ulihi nga mga adlaw, sa maayo nga